tinapay sang kabuhi. Ang aton pangabuhing Kristohanon, do katulad sa isa ka pagpanglugayaw. May madamo nga mga bukid, kag mga nalupyakan nga aton ginalaktan. May mga kasakit, kag kalipay. May mga kabudlayan, kag kasulahayan. May mga kapigaduhon, kag kabuganaan. Kag sa tunga sini, yara ang aton Diyos nga nagapaligisod sang tanan. Gani pagigupod kamo sa akon, kay aton pagapamanandungan sa balaan niya pulong sang aton Ginoo, ang aton Diyos sang mga bukid kag mga nalupyakan. Diri sa aton palatuntunan sa kanginan, tinapay sang kabuhi. Ang dinalan sa kasulatan sa aton sini nga adlaw makita sa mga Salmo 81, kag akon pagabasahon ang versikulo 16. Ang pulong sa Diyos nagpahayag sa aton sa mga Salmo 81:16. Pakanon niya sila, sing pili gid nga trigo. Kag busgon ko ikaw, sing dugos nga gikan sa igang. Sa kalantahon nga aton nga ginpamatian, have I done my best for Jesus? Kag manami ini nga pamangkot nga dapat naton nga ipamangkot sa aton kaugalingon. Ti amo ini ang kalantahon ni ini, no? Nagapakita ini kag nagangkat sa aton nga dapat gid nga pamangkoton naton ang aton kaugalingon sa sini nga palamangkotanon. I wonder, have I done my best for Jesus, who died upon the cruel tree? To think of His great sacrifice at Calvary, I know my Lord expects the best from me. How many are the lost that I have lifted? How many are the chained I've helped to free? I wonder, have I done my best for Jesus when He has done so much for me? Tamaan kadako ang ginhimo sang Ginoo sa imo kag sa akon. Kag ang kamatuoran diri nga makita naton sa siniya kalantahon nga ginahangkat kita sa siniya kalantahon nga himuon man naton ang aton pinakamaayo sa aton nga pag-alagad sa Ginoo, sa pagpahayag sang aton nga pagpasalamat, sang aton nga kalipay kag subong man sa aton nga pagsimba sa iya. So kabay pa nga ini kalantahon, magapadayon gid sa paghangkat sa aton, ilabi na gid sa pagatubang naton sa aton matag adlaw nga buluhaton. Ayhan indi man ina dako gid nga mga butang nga mahimo naton, katulad sang iban, apang sa mga magagmay nga mga butang. Kun ang aton nga motibo nagakaigo, dako na ina sa tubangan sang aton nga Ginoo. So kabay pa nga ang iniya kalantahon, magaprahan gid sa paggabay sa aton sa sini nga tion sa pagpamlandong naton sa pulong sang aton nga Ginoo. The God of mountains and valleys. Kag sa aton nga pagsaysay sang topiko sang aton subong series, ang aton nga pagpangabuhi do katulad sa isa ka pagpanglakaton. Kag may madamo kita nga mga bukid nga ginataklad, kag subong man may madamo kita nga mga nalupyakan nga ginadulugan, kag masami ara dira ang patag sa tunga. Kag nga ang kamatuoran diri nga aton nga ginatalakay amo nga anuman ang ginalaktan nimo subong. Ayhan, nagataklad ka sa bukid o kung nagadulog ka sa nalupyakan o kung nagalakat ikaw sa patag, ang Ginoo kaupod nimo. Kag nga nagalakat ikaw dira subong, kay may tinutuyo siya. Kasi siniya pagtuon niya natin subong sa pulo sa Ginoo, ang aton nga ginatalakay, the mountains of hardships. May mga tinion gid nga magataklad ikaw kag ako sa mga kabukiran sang aton nga pagpanglakatan upod sa aton nga Ginoo. Nagapakita ini nga bisan ang Kristohanon niya pagpangabuhi, hindi lang hayahay sa tanan-tanan niya tion. Hindi lang nga tanan-tanan nga problema madula.
Ang aton nga makinawad-on, madula na ini. Ang aton nga kahangawa, madula na ini. Ang aton makadlok, madula na ini. May mga tinion kun kaisa pagani nga mas dako kag mas mabudlay pa ang ginatubang naton kumparar sang wala pa kita sa sabak sang aton ni Ginoo. Apang ang katahom lang sini kay naibaluan naton nga ang Ginoo ang nagbugay ini sa aton. Ikadua, nga ang Ginoo mismo ang nagaupod sa aton. Kagay katatlo, nga siya man mismo magatag simo sing kaalam, sing bugay, kusog kagabakod nga maatubang naton ini kag aton ini nga madaog. Ti amo ini ang aton nga pagatun-an subong. Ti ini blang aton nga passage of the day, Psalm 81:16. Katahom sang ginambal sang sining dinalan sang kasulatan sa aton. Kag iya ini nga ginambal, kag buskon ko ikaw sing dugos nga gikan sa igang. Ti anong bot silingon sini? And with honey out of the rock should I have satisfied thee. Ang kamatuoran diri nga nakita naton nga ang dugos matamis kag maayo ina nga pagkaon. Makatag ina sa kabulusgan sa aton kag makatag ina sing kasulhayan sa aton. Kag dako ang kaayuhan nga mahatag niya sa tion nga nagakaon kita sini. Sa kabahin magambal kita igang. Nagapahayag inigali sang isa ka ginatog naton espirituhanon nga kamatuoran. Ining igang simbolo ini sang mga butang kon kaisa nga nagapatunga sa aton nga dalanon. Nagatag sing kaupangan, nagatag sang kabudlayan. Apang suno sa makita naton diri sa pulong sa Ginoo, amuman ini nga iga nga sa diin dra nagagwa ang dugos. Ang kamatuoran diri nga aton nga ginasaysay sa aton tunga nga sa mga pagtilaw, sa mga kabudlayan, sa mga pag-antos kag sa mga kapiutan nga ginatubang naton sa matag-adlaw nga pagpangabuhi naton tungod sang aton pagkakristohanon. Aya nagtindog kita sa kamatuoran, nagtindog kita sa prinsipyo sang pulong sa Dios, nagimo kita sing mga mataro nga butang kag tungod sini nag-abot ang ini nga mga kabudlayan, ang ini nga pagpangkat, ini nga mga pagtilaw sa aton kabuhi. Ang hambal sang Biblia sa aton, paagi sa sini magagwa ang dugos. May kaayuhan nga ginaaman ang Ginoo sa imo kag sa akon sa tunga sa mga kabudlayan nga aton nga ginaatubang. Ti ang pamangkot diri sinugid ayhan ang pinakamaayo nga ihimplo nga makita naton sa pulong sa Dios. Nga sa diin madamo sang mga igang nga nagpamalabag sa iya nga dalanon. Kag sa tunga sini may ginaman niya dugos ang Ginoo. Kag nakatag inisang dako nga kasulhayan kag katinaran man sa iya nga pagpangabuhi. Kung aton isusaon sa pulong sa Dios, isagid ka persona nga prominente nga makita naton ang kabuhi ni Joseph. Kung sa kabuhi ni Joseph, nakasugata siya sang madamo nga mga pagtilaw, kabudlayan, o kung sa aton pa igang sa iya nga kabuhi. Apang sa katapusan sina, may ara dugos nga ginaman ang Ginoo sa iya nga kabuhi. May isa ka manugwali nga nakaobserbar siya nga sa sulod sang 13 katuig sang pagpangabuhi ni Joseph, madamo siya sing mga igang nga ginatubang sa iya nga mga dalanon. Apang sa unhan sini, may ara ang ginaman nga dugos ang aton nga Ginoo. Sa linghod nga pangidaron ni Joseph, madamo na sang mga igang nga iya nga ginatubang. Una dira, kung aton nga isisaon sa pulong sa Ginoo, ang kaakig sang iya nga mga utod. Tungod sang iya nga damgo, nga iya nga ginsaysay sa iya nga mga utod. Kag bisan pagani,
ang iyaman niya damgo, nga ginsaysay niya sa iya nga ginikanan. Nakahatag ato sing dako nga kaakig sa tunga sang iya nga mga utod. Kaya aman, hindi nila mabaton ang kamatuuran nga ginaatubang nila sa damgo nga ginhatag ni Joseph sa ila. Kagbisan pa ang iya nga amay, si Jacob. Kung lantahon naton sa pulong sa Ginoo, makita naton nga nag-react man siya gani. Kag nagambal sa ka Joseph, ano bot mo silingon? Pati kami nga imo ginikanan magaluhod sa imo? Amo ini nga sa Genesis Kapitulo 37, versikulo 11, ano dira ang ginambal sa pulong sa Ginoo saton? Kag ang iya mga utod nahisa sa iya, apang ang iya amay nagpamalandong sang pinamulong. Diri ko naton nga lang taon, makita na naton ang dako nga igang ngan nabutang sa iya nga dalanon. Ang iya mismo nga utod, ang iya mismo nga pamilya, nga amo kung tani ini ang mga personas nga magbaton sa iya, nga magpalangga sa iya, magatag sang pagtamod sa iya, magatag sang bili sa iya. Pero ang tabo, ang iya nga mga utod nahisa sa iya. Tungod sa ila kaysa, gintawag nila si Joseph nga paladamgo, the dreamer. Kang hindi lamang mo sila, nangita sila sing pamaagi, agod nga ila nga madula si Joseph sa ila nga panimalay. Kaganong ila ginobra, ginbaligya nila si Joseph sa mga Ismaelinhon. Kag ini nga mga katawhan, ginbaligya nila si Joseph digto sa Ehipto. Ti amo ini ang makita naton. Wala ta kabalo no sa sitwasyon sang ginabatak nila si Joseph halin sa sadto nga bubon. Ano ayan niya pakitluoy ni Joseph sa ila? Kag singin baligya siya kag naibaluan niya nga masiparar siya sa iyang pamilya, sa iyang mga utod. Ano ayan ang pakitluoy dira ni Joseph? Pero wala nila inigin pamatian. Tamaan kadako nga igang ang ginatubang diri ni Joseph. Pag-abot digto sa Ehipto, ano ang natabo? Tungod indi maghimo sang malaot si Joseph sa atubangan sang aton nga Ginoo. Ginpriso siya. Katahom balas ang ginhambal dira ni Joseph. Sang ginsulay siya sa asawa ni Potifar. Sa Genesis 39, versikulo 8, apang nagdumili siya kag nagsiling sa asawa sang iya agalon. Yari karon ang akon agalon wala sing kabalaka sa bisan ano sa balay. Kaginbutang niya sa akon kamot ang tanan nga iya. Indi siya labi pa kadako sa akon sa sining balay. Kag wala siya sing bisan anong butang nga gindumili sa akon kundi ikaw. Bangod nga ikaw asawa niya. Paano bala niyan nga makahimo ako sining dako nga pagkamalaot kag magpakasala batok sa Dios? Amo ini ang ginambal diri ni Joseph sa asawa ni Potifar. Kang katahom diri nga ginambal niya bala, paano bala niyan nga makahimo ako sining dako nga pagkamalaot kag magpakasala batok sa Dios? Nakita ni Joseph sa iya linghod nga pangidaron. Nakita niya kung ano ang malaot kag kung ano ang indi. Ang katahom pagidri kay iya nga ginsambit mismo ang iya nga Dios. Diin ni nakuha ni Joseph ayhan sa iya mismo nga mga ginikanan. Amuna ko isa, kita nga mga ginikanan maayo gid nga matudluan naton ang aton kabataan sa Dios nun nga mga kamatuuran. Kag nga maglakat sila sa Dios nun nga mga dalanon. Katulad sa ka Joseph katahom, kay hindi lamang nga nabatsaga ni Joseph nga kaupod niya ang Dios. Kati amo nang ginambal dira sa aton sa Genesis Kapitulo 39, versikulo 2 kag 3, ang Ginoo nag-upod kay Jose. Ginpatinad sang Dios si Joseph. Kag sa tunga sina, wala niya malipatan ang Dios. Kag sa tion nga nag-abot ang dako nga krisis sa kabuhi, ginsambit niya ang Dios.
Kag tungod nagtindog siya sa kamatuoran, nagtindog siya sa kung ano ang nagakaigo kag Diyos nun. Nag-abot naman ang ikaduwa nga igang sa iya mismo nga dalanon. Ano natabo sa iya? Gin priso siya, gin bilanggo siya. Kaga kun aton gining ilang taon daw ang makita naton diri nga doon nalipatan na si Joseph sa pila ka mga tinuig. Wala ta kabalo kung ano gid ang ginabatsyag ni Joseph. Samtang ara siya sa bilangguan. Ayan ang iya kasubo tungod nga hindi lamang nga nahidlaw siya sa iya nga mga ginikanan kag sa iya nga mga kauturan, kun hindi nga iya ayhan nga hindi maintindihan nga naghimo siya sang insakto apang yara siya sa bilangguan. Wala kita kabalo kung ano gid ang mabutang nga natabo digto samtang yara si Joseph sa sulod sang bilangguan. Apang nibaluan nato niya ang Diyos kaupod niya kag bisan pagin patinad sa San Diyos nga ginsaligan siya sang puno sang mga gwardya sa sulod sang sina nga prisuhan. Kag ano ang natabo kun aton ngalang taon sa pulong sang Ginoo. Ayan ato nga mga igang taman kadalagko, kag taman ka mabudlay nga mga igang. Apang sa katapusan sini nakadiskubre si Joseph sang dugos sa sina nga mga igang nga iya nga ginatubang. Anong natabo diri? Paagi naman sa isa kadamgo. Nagdamgo ang duwa ka ulipon ni Faraon. Ining manog tagay, kag subong man ang manog tinapay, sang hari, sang Ehipto, nga amo si Faraon. Kag anong natabo diri? Ang pag-interpretar ni Joseph sang ilang damgo. Nagsibo gid, kag ti ini nga interpretasyon, iyaman ini sang Diyos. Kag tungod sini gingamit ini sang Ginoo, nga mainterpretar man, kag masaysay, kag mapatpat ni Joseph, ang damgo ni Faraon. Kag tungod sini, kung aton nga lang taon sa pulong sa Ginoo, ginhimo nga manugdumala sang bilog nga Ehipto si Joseph ni Faraon. Kag siya mismo ang nag-aman sa mga katawhan sang Ehipto sa ila nga pag-atubang sa palabuton. Kay mag-aabot ang tion sang tigulutom kag antes sina amo ang kabuganaan. Sa sulod sa 7 ka tuig, mangin maayo bugana ang patubas sang Ehipto. Apang pagkatapos sa 7 ka tuig, may 7 naman ka tuig nga tigulutom. Kag digto gingamit sang Ginoo si Joseph. Agod nga makatilaw siya sang dugos paagi sa igang. Kagkon lang taon naton sa pulong sa Ginoo, makita naton diri ang isa kadako nga leksyon nga makita naton sa kay Joseph nga amo sini. Sa tunga sang madamo nga igang nga iya nga ginatubang, kag sa iya nga pag-ambit sang dugos paagi gikan sa sini nga maigang, wala nangin mapait si Joseph. Kun hindi iya gin dumdum ang iya nga mga inagyan. Amo na kun aton nga lang taon, pag-abot naton diri sa versikulo 51 sang kapitulo 41, anong makita naton diri? Nagbata ang asawa ni Joseph, kag ginhinganlan niya ini sakay Manases. Nga ambot silingon sini nagalipat. Kay nga man, para sa iya, kay ang Diyos nagpalipat sa akon sang tanan ko nga kabudlayan, kag sang bug-os nga paningmalay sang akon amay. Kay ikaduwa niya nga anak gininganlan ni Ephraim, nga aman, kay ang Diyos naghimo sa akon nga mabungahon sa duta sang akon kapipitan. Iya nga gintan-aw nga ang Ehipto amo ini ang duta sang kapipitan, tamaan kabudlay ang iya nga ginagyan. Apang sa tunga sini nakita niya kamot sa Ginoo nga nangin mabinungahon
nangin bugana ang iya kabuhi sa tunga sang kapipitan nga iya nga ginaagom. Sa tunga sang iya nga kasakit kahidlaw ang Ginoo nagpalipat sa iya. Ang muling katahom nga makita naton diriya sa kay Joseph. Sa tunga sang mga iga nga iya ginatubang, nakita niya ang dugos. Ang muling akon aton nga lang taon sa pulong sa Ginoo, ang katahom nga masapuan naton diri. Katulad sa kay Joseph, antes siya ginbutang sang Ginoo bilang isa ka manugdumala gobernador sang Ehipto. Ginpaagi siya anay sa bilangguan sa persuhan. Antes siya ginatagan sang singsing sang pagka-gobernador. Si Moses, antes siya nangin pangulo sang katawan sa Israel. Ginpaagi siya anay sa kamingawan kag sa disyerto. Antes siya ginbutang sa sina nga posisyon. Si David, antes siya ginubra kagintangdo sang Dios nga manginahari sang bilog nga Israel. Ginhatagan siya anay sang Dios sang isa ka higanti nga amo si Goliath. Kag nga paagi sini gingamit ini sang Dios nga makabutang sang korona sa iya nga ulo. Ti katahom sa sinibla kamaturan nga makita naton sa pulong sa Ginoo. That's why aton gid nga ibutang sa aton paminsaron nga sa tion nga mag-abot ang mga pagtilaw sa aton kabuhi, mga kabudlayan, mga pag-antos na ibaluan naton, ina mga igang lamang. Kag sa tion nga atubangon naton ini, hindi naton pagpalagyuhan, hindi naton paglikawan, kundi aton ini atubangon kag daugon. Ang Ginoo may ginaaman gid nga dugos, may ginaaman gid nga pagpakamayo sa aton. Katulad sa kay Joseph, madamo sa mga igang ang kahigsa sang iya utod, kag subong man ang bilangguan nga sa diin ginbilanggo siya sa mga pila ka mga tuig. Apang sa sini nga maigang gingamit sa Ginoo nga may dugos siya nga mabaton. Kag amo ini ang singsing sang pagka-gobernador. Sa aton ni kabuhi, amo man sini. Pagkatapos ang unos, may ara gid ako ang kalinong. Pagkatapos ang ulan, may ara gid nga rainbow nga ihatag ang Ginoo sa aton. That's why we need to be comforted, because all things will always work out for our own benefit. That is His promise, and He will always fulfill what He had promised to us. Kabay pang Ginoo magkapakamay sining pulong nga aton ginpamanandungan. Sa madason naman ni broadcast ninyo abyan, alagad sa kanginan, Pastor Neil Vilches ang Ginoo magkapakamaayo sa inyo.